Aksyon Radio! Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes, pitsa uno gid, bulan sang Oktobre tuig 2020. Bukas na kita sa bulan sang Oktobre ba? Kung wala COVID-19 kung tani, purti naman ang linagabong, no? Ang syudad sa Bacolod kung tani magahiwat naman sang Mascara Festival. Kung wala ginupangan sang COVID-19. Anano ang mga balita, mga isyu nga aton talakayon para karon nga adlaw. Kahapon nagmando na ang alkalde sang syudad sa Bacolod, Mayor Leonardia. May ara na siya mando sa opisina sang City Legal sa pagpamuno ni Attorney Joselito Bayatan. Ano ang mando sang alkalde? Imbestigaron ang rason sa itong nagligad nga Setyembre 26, remember, kaagahon pa lang na puno na tao ang likod sa New Government Center. Daw may pag-ara, pagpangduwa-duwa. Nga sadtong Setyembre 26, alas 2, alas 3 pa lang, alas 4 sang kagahon, dumagsa ang tao sa likod sang New Government Center. Ang ila tuyo kuno makuha man sang bulig pinansyal halin sa DSSD. Ang DSSD nagsapol sa pila ka mga barangay opisyal kag nagpalayag nga pipila ka tao lang ang pakadtuon dito hatagan sang ticket para nga makakuha sang financial assistance sa masunod nga adlaw. Ang natabo, 5,000 ang nagpadulong sa likod sang New Government Center. Karon, ang alkalde sa Bacolod, luyag lang makahibalo. Kay may mga hindi maintindihan. Diin naghalin ang mga tao nga linibo may korpyo mo. Alas 4 matapos ang korpyo, alas 3 pa lang porte na kadamo sa tao sa likod sa New Government Center. Halin pa sa mga layo nga kabaranggayan. Ang kwestiyon na muni, linibo ang nag-abot. Ano ang ginsakyan? Kay wala biyahe mo? Ang di pasayro nga salakyan. So isa sang ginatutukan, may nagakot. Question, sino salakyan ang gingamit kung may naghakot gidman? May nagsugat? Kag may nagdulong sa New Government Center. Amo ini ang imbestigaron. May pagsabutahe bala? Sino nga tao sa likod sini? Kag ano ang tuyo? Sinong pinanser sini? Kung may ara gidman, nagpangdulong sini. May ara hakot na gindulong dito sa New Government Center. Makatilingala eh. Di alkalde siguro na tingala, alas 3 sa kagahon, 1,000 ng tao. Hindi ba may korpyo? Kag nga, anong ginsakyan nila kay wala sang di pasayro nga salakyan? Ang silingon daw amat-amat klaro nga may nagakot, may nagsugat, may nagdulong. Ang question, ano ang tuyo sini? Gamuhon, pakahuyan, o ano nga plastada? Ang tuyo sang DSSD, masyado ka klaro
nga bulig ang ilatuyo. Wala na lain, mabulig lang sa mga tao nga apektado mo to pilion, tagaan tiket, ang iban, lumapta ang balita karon. Pero katingalahan, nga ang libogid ang ato dito sa likod sa New Government Center. Kamuning siling ni Mayor Bing, abi niya attorney o silito bayatan o si Saa. Nga amo ining natabo, sinong naghakot sang tao, anong ginsakyan nila, kay korupyo, pamangkotabing kapulisan, kundi nag-alagi ini ang lilibo nga tao, kag nga agin pasugdan. Kulaton ta, kay suno sa report ginmando na sa City Legal nga opisina nga kinalan mag-submit sang report sa ila investigasyon na pulo kaadlaw pagkatapos mabaton ang among mando ni Mayor Bing Leonardia. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon yung kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 52, nagtawganay na si Mayor Bing kag Gobernador Lacson bahin sining karon pagpanubo na sa General Community Quarantine ang syudad sa Bacolod. Kahapon nagamonitor ako kay Councilor Cindy Rojas, nagpadala siya kuno sang sulat kay Gobernador Lacson nga ang Bacolod ready na magbaton sang locally stranded individual sugod karon nga adlaw Oktubre 1 nga aman. Bangod kadumdum kamo nga ginpatuman atong travel ban umpisa September 8 tubtob 30 sa tion sa Modified Enhanced Community Quarantine ng Bacolod ti nagbakantigid. Suno kay Councilor Cindy Rojas 100% gid ang kapasidad sang quarantine facility. Handa na siya magbaton nga magsululod ang mga locally stranded individual.
Kaga suno sa report nagpabutyag man ang gobernador nga aminable siya nga tugutan sa pagsulod ang Bacolod noon LSI sa probinsya paagi sa Bacolod Silay Airport. So pabuto na to na nga damo naman na magsulod dire nga mga LSI sa syudad sa Bacolod kag ready na ang Bacolod sa pagbaton bangod bakante na 100% ang kapasidad sa quarantine facility. Maayo man nga balita. Maayo giman nga papahuwayan bala pagkatapos nga maguluwa na ang ara nga gin kwarentina, matawhay na, bakante na, masululod naman ang iban nga taga Bacolod. Kadamo-damo sang stranded nga mga pumuluyo kag wala pa kaabot ha ang iban pagid nga ara sa iban nga pungsod nga mga OFW. Kabay pa ining pagsulod naman sang LSI diri sa Bacolod, hindi naman makatuga bala sa pagdamo sang COVID-19. Kabay pa nga hindi naman maglapta, kag base bala, makakululba nga ibalik naman kita sa ginatawag naton enhanced community quarantine. Baw hindi man. Anay kay nagligwa na, anay kay ang driver na kabiyahe na, anay ang gagmay nga negosyo nag-abre na. Hindi man kita magpasaway ha sa mga pumuluyo. Kung anong ginamando, tumanon talang para man sa aton tanan. Hindi ka muluyag nga magtelefon-tipo naman ka. Hindi ka muluyag nga magkitanay naman kita sa mall ka magkape-kape. Hindi ka muluyag nga maglagaw-lagaw naman kita sa baybay kag kabukiran. Ako ya luyag ko gid. Di kinalan ulupod ta sundon tang tanan nga mga paandam sa aton sang departamento sang ikayong lawas kag gobyerno para nga makabalik naman kita sa normal. Bisan paano ang nagligad na ton nga mga eksperyensya, masadya, lagaw diri, lagaw dito, matabo naman liwat. Gusto nyo? Kung gusto nyo, upod kita kung anong mando sa gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 56. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sa anong kahintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamating. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa Ehersisyo importante. sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Arangkadahay sang duha ka kongresista ang ginagawan na pulungkuan sa pagka-House Speaker. Nimpatawag na sila ni Presidente Rodrigo Duterte. Kahapon, sumaka ang kilay ni House Speaker Alan Peter Cayetano. Inarangkay ang isa ka pamantalaan nasyonal, ang Daily Tribune. Sila niya ining Daily Tribune nga ni, amuning ka palaptas ang black propaganda. Batok sa iya. Magsiling ka black propaganda, inablang ginahambal mo, ginasulat mo, nga malapit sa kamatuuran, o kung butig siya pero malapit sa kamatuuran, amo na pananaw ni Cayetano sa Daily Tribune. Nyalip na sa unang hingabot ka sakon mo, sadtong 2019 Southeast Asian Games, binira Manila ko. Siling ni Cayetano, ano-ano ni klase pamantalaan ni man. Amak mo nga, ibutang nila daya, nga sa Oktubre 4, mabulos na si Velasco pagkatapos ang meeting upod kay Presidente Rodrigo Duterte sa tong Martes ang gabi. Siling ni House Speaker Cayetano, kaklaro, siling sang Presidente ang instruksyon niya nga ako ang mag-a-announce sa natabo kaginambalan sa meeting.
Nya ini si Congressman Velasco. Daw hindi mapatihan bla. Wala ga tuman sa ginkasugtan. Ay si Velasco kuno wala magtuman o kun siya. Sadya ni. Hamak mo niya nga sa auto pa lang ko. Wala ko baga na imambal ang mga sulod balay ko, mga mahal ko sa kabuhi. Wala pa ko makasugilanon sa mga kongresista nga palangga ko. Oposisyon man kag administrasyon. Ay, naglapta na yung text brigade nga mga fake news nga mabulos kuno si Velasco. Kung sa bagay niya, wala naman ko makibot sa tribune niya. Nya, ginhote ko gini kay Presidente Rodrigo Duterte. Mr. President, si Congressman Velasco blana, PR yan na, si Willie Fernandez ang tribune. Ba, mayo gali magutik-utik, no? Si House Speaker Alan Peter Cayetano. Yan paklaptan lang black propaganda. Portik sadya, no? Ay hindi magwanta. Daw medyo dihado gawa si Velasco. Binutuhan, tapos gisa. Inarangkasa sang mga supporter ni Cayetano, asos. Sobra siyen, kontra pipila lang ang nagpabor sa iya. Pero kung pabatian mo, yan dia, manaog guspisto ya. Nagaling ang presidente nagsiling, sa Disyembre pa ko manaog matapos ang deliberasyon sa national budget ba? Sige, hulaton ta. Ako ya, palaptal ako isang balita nga maayo ka gusto nga balita. So hulaton ta, sa Disyembre pananglitan, kaya do klaro gida, nga hindi siya pagpapanaugon sa Kongreso. Hasta pa sa Disyembre pagkatapos ang budget deliberation kag pag-aprobar sang budget. Pag-abot sang Disyembre pagkatapos maaprobahan ang budget, makita ta kung hustong tinindugan ni Cayetano nga manaog sa pwesto sa bulan sang Enero. So Radio Philippine Standard Time la City Size. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
mensahe wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, Philippine Standard Time, Las City Jazz. Nag-ainit tayong kongreso sumuperting isyo, no? Kay Cayetano, kay Velasco, ang piya ka grupo, singgit, Cayetano, magpakalalaki ka. Ay, klain, hindi ba nga lalaki man si Cayetano? Aksyon Radio, Philippine Standard Time, Las City, 11 na, standby na sa aton Aksyon Balita, Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eddie Naboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon